Mga progresibo nga grupo nagapamatok sa pagpatuman sang Local Public Transport Route Plan. Position paper ila na nga ginadihon. Si John Sala nakatutok. Halin sa ginpatuman ng Local Public Transport Route Plano kon LPTRP, madamo na sa nabatian ni reklamo ang mga progresibo nga grupo ilabi na sa mga commuter. Luwas sa pagsalangisag sa mga pasahero kung ano nga jeep ang sakyan bangod sa mga bag-o nga ruta. Nagapanghakroy man ang mga pasahero sa malaba nga pila sa mga terminal bangod sa kakulang sa mga unit sa di pasahero nga salakyan nga masakyan. Gani tungod sa ginapahayag pag-antos sa mga pasahero hugot ang pagpamatok sa progresibo nga grupo kaangay isang bayan panay sa pagpatuman sang LPTRP. Suno kay Brian Bosque, Deputy Speaker sang Bayan Panay, pagpamigo sa commuter sang LPTRP kag dapat antes sinigin patuman, ginkonsultaan ay ang publiko agud malikawan ang huol nga subong adlaw-adlaw ginaagyan sa mga commuters. Nag-create no sang dako nga huol sa aton nga mga pumuluyo bangod sa undemocratic no nga nature sang sini nga polisiya nga undemocratic kay silang namon wala gid ni isa nga public consultation nga ginhiwat ang syudad before sa implementation sa sining nga program. Sunod naman sa anay presidente sang Lejoda akon Leganes Jeepney Operators and Drivers Association nga si Reynaldo Pumaren, antes kuno dapat inigin patuman, ginlantaw anay kun bastante ang unit kag kun masarangan sa mga unit ang volume sa mga pasahero sa tagsa ka mga terminal sa syudad sang Iloilo. Wala ko dagagin sang aton nga modernization kay nga tahuman na ang plano sang gobyerno. Kung hindi pa panahon nga iduso mo gid na tapos wala ka sang preparasyon nga intakto nga unit sa imo mga tagaruta. Nagadiho na sa karon sang position paper ang mga nasambit nga grupo agod formal nga magpalabot sa Iloilo City LGU sa ila pagpamatok sa LPTRP. To be filed na ya sa City Council and sa LTFRB. Ginulat lang namon kay may mga ginulat na namon subong sa pagbukas ng sesyon. Sa nakaligad nga interview sang One Western Visayas kay Mayor Jerry Treñas, ginpahayag sini nga nasulbar na ang problema sa salakyan sa mga pasahero bangod sa mga unit nga gin-augment sa pila ka ruta. Ini sa piyak sang aktual nga sitwasyon nga madamo nga pasahero ang nagakadugayan sa dalanon sang pagbantay sa jeep nga masakyan. Upuot kay Marvin Lauderes, John Sala, One Western Visayas.